mga konsumidor sa syudad ka probinsya sang Iloilo ginapanghandaan ang malawig nga power interruption sining weekend. Inianggin tutukan ni John Sala. Kapuyo naman kuno sa ang panguyab si Manang Leonor buwas sa iyang mga kabataan bangod sa 12 oras nga power interruption sa uton. Okay lang kuno kung tani kun isa lang ka oras. Apang mag-uumpisa alas 5 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Apang wai si nanay bangod may diskarte nga himuon buwas. Para ma-enjoy mga kabataan, tapos mabuhat kami labador na planamo, isulod na namon ang mga bata sa labador, kag dira na lang sila. Kung mapa-beach kami balaan, mainit man more pag ang init, kung mapa-mall kami wala man kami kwarta. Magluwas sa banwa sa uton, apektado man ang Alimudyan, Gimbal, Igparas, Leon, Miag-aw, San Joaquin, San Miguel, Tigbawan, kag Tubungan. Lakip man ang porsyon sang maasin kag Pavia. Gani si Nanay Michelle, piliun na lang kuno nga maglagaw-lagaw sa mall. Magkatulang sa mall just for half day. Then after, magpuli na lang kami sa hapon kag magluto-luto sa balay. Sa Domingo, May 26, 8 ka oras man ang power interruption sa pila ka bahin sa Barangay Nabitasan, Leganes, kag 6 ka oras naman sa pila ka porsyon sa banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Ang power interruption ang kaangot sa maintenance activities sang Ileco 1. Nakadepende naman sa kuryente ang negosyo sang pamilya ni Nanay Marian nga mga pasalubong. Nalaki pang ila barangay nga Barangay West Timawa, Molo nga maka-eksperyensya sang 11 oras nga brownout sa Domingo. Magasugod nili alas 5 sa aga tubtob alas 4 sang hapon. Kabahin man sa mga apektado nga lugar ang bugos nga Mega World Feeders 2, 4, 5 kag 6, Mandurriao Feeder 2 kag 3, Molo Feeder 5, Mobile Feeder 1 kag Diversion Feeder 2 kag 4. Kag mga porsyon sang Mandurriao Feeder 1, Molo Feeders 2, 3 kag 4, Diversion Feeders 1 kag 3, kag La Paz Feeder 2. Maintenance activity man ang kabangdanan sang brownout. Hindi gid mainit mo daw ginatutdan ka. Diri lang kami diyan na muna punggo na kami di sagwa ang magpahangin-hangin sa maghapon. Samtang sa Domingo, May 26, 6 ka oras naman ang power interruption nga magaluntad sa porsyon sang Burgos Feeder 3 sa Barangay Granada, Bacolod City. Sa probinsya sa Aklan naman 8 ka oras ang brownout buwas sa pila ka mga lugar sa poblasyon Kalibo. Samtang 9 ka oras naman sa pila ka mga bahin sang banwa sang New Washington sa Domingo. Pod kay Hans Tischerto, John Sala, Buana, Western Visayas.